Ano bala ang dapat naton himon agod nga hindi kita mabiktima sa mga kawatan? Una, siguraduhon nga permi sarado o kung nakapadlak ang inyong mga gate, pertahan, bintana, kag tanan nga pwede magyan sa mga kawatan. Ilabi na gid antes ninyo bayaan ang inyong panimalay. Ikaduha, likawan nga mag-post sa social media sa inyong mga ilikoton o kung nakapabalo nga wala sang tawo nga nabilin sa inyong panimalay. Likawan man nga ipasayang-sayang ang inyong mga malahalon nga kagamitan sa kuha sang inyong balay. Mas maayo kung permi masanag o kung bukas ang suga sa palibot sa aton balay. Mas maayo pagid nga may naka-install nga closed circuit television o kung CCTV sa palibot sa aton balay. Hindi man magbilin sa malahalon nga mga pagabutang sa sulod sang inyong mga salakyan. Kag, likawan man nga magsuksok permi sa madamo nga mga alahas kung wala man lang sa okasyon. Mangin alerto sa tanan nga tion, hindi magkampante. Ibaloon ang mga hotline numbers sa pinakamalapit nga police station sa inyong lugar. Agod makapangayo sa kilayon na bulig kag responde kon kinahanglan. Ini nga panungdom ang ginadulong sa Iloilo Police Provincial Office, the home of the Ilonggo Cops. Ano bala ang dapat naton himuon agod nga hindi makawatan ang aton mga salakyan? Una, likawan ang magparking sa mga madulom nga lugar. Ikaduha, saraduhon gid ang mga bintana kag pertahan sang salakyan antes ini bayaan.
Likawan man nga magpilin sa mga malahalon kag importante nga dokumento, gamit o kon kwarta sa sulod sang inyo salakyan. Maghalong sa mga tawo nga nagapalapit sa inyo salakyan. Iba kayo sa gilayon ang mga depekto sang inyo salakyan, ilabi na gid ang bintana kag puwertahan. Mas makapaayo kung may ara dashcam o kung alarm system ang inyo salakyan. Hibaluon ang mga hotline numbers sang pinakamalapit nga police station sa inyo lugar, agod makapangayo sang gilayon nga bulig kag responde kung kinahanglan. Mangin alerto sa tanan nga tion, hindi magkampante. Ini nga pahnumdom ginatulong sa inyo sang Iloilo Police Provincial Office, the home of the Ilonggo Cops. Road safety tips, slow-moving vehicles, visibility. Siguraduhon nga nagagana ang tanan nga mga suga sa ato salakyan, kag iban pa nga mga accessories ni para sa aton matalunsay nga pagbiyahe. Right lane usage. Sa mga nagagamit sa motor, tricycle kag e-bike, magpabilin sa pinakatao nga linya sa anggaran. Signaling. Gamiton gid ang signal lights antes magliko o kung magpunto para maalerto ang nagsunod ng mga sasakyan. Speed limits. Magpadalagan sa nagkaigaw mga karasigon para malikawan ang aksidente. Kag maghatag konsiderasyon sa ibang mga motorista para mapaiway ang hindi pag-intindihan. Ini nga hanungdong ang ginatulong sa Iloilo Police Provincial Office, the home of Ilonggo Cops. Ano bala ang dapat naton himuon agod nga hindi kita mabiktima sa mga kawatan? Una, siguraduhon nga permi sarado o kung nakapadlock ang inyong mga gate, puwertahan, bintana, kag tanan nga pwede magyan sa mga kawatan. Ilabi na gid antes ninyo bayaan ang inyong panimalay. Ikaduha, likawan nga mag-post sa social media sang inyong mga hilikoton o kung nakapabalo nga wala sang tawo nga nabilin sa inyong panimalay. Likawan man nga ipasayang-sayang ang inyong mga malahalon nga kagamitan sagwa sang inyong balay. Mas maayo kung permi masanag o kung bukas ang suga sa palibot sang aton balay. Mas maayo pa gid nga may naka-install nga closed circuit television o kung CCTV sa palibot sang aton balay. Hindi man magbilin sang malahalon nga mga pagabutang sa sulod sang inyong mga salakyan. Kag, likawan man nga magsuksok permi sa madamo nga mga alahas kung wala man lang sang okasyon. Mangin alerto sa tanan nga tion, hindi magkampante. Ibaloon ang mga hotline numbers sang pinakmalapit nga police station sa inyong lugar. Agod makapangayo sang ilayon nga bulig kag responde kon kinahanglan. Ini nga panumdom ang ginadulong sang Iloilo Police Provincial Office, the home of the Ilonggo Cops. Ano ba ang dapat natin himuon ang hindi kita mabiktima sa online scam? Una, hindi pag-internet ang mga nagpapadala sa mensahe hindi sa hindi kilala ang mga kaibigan, text o chat sa iyong social. Likawan man ang mga reaksyon ng mga bumulo sa kilala online. Sa kung man ang hindi mo shopping online, magamit lamang sa sarili mo ang sarili ng mga online shopping activities. Likawan mo sa kailangan ng mga naayos ng mga online butas, ng online banking, ilabihagin sa mga lato ng pagkinas. Likawan man ang mga post sa social media sa iyong manggan at tumabayo sa mga potential target sa mga online scam. Maging alerto sa talagang ito, hindi kit sa haliplayo. Aham, kung tao na nagtima na sa mga online scammer, hindi mo kahuyang ang bisita sa iyong mga tandaan, wala sa mga bito kung wala ang saksayan. Hindi niya hanutong ang ledulong sa Iloilo Police Provincial Office. Ako, Ilonggo Cops. Yari ang pila nga mga pahanumdom agon nga makalikaw sa fake news o konsala, mabalita ag impormasyon. Una, i-verify gid ang ginalinan sang impormasyon, hindi gilayon magpati sa mga hindi masaligan nga mga sources. Ikaduha, likawan man ang pag-share sa mga makaduluda nga impormasyon nga makahatag kakugma kag kabalaka sa kadamhan. Mangin alerto sa tanan nga tion, ilabi na gid sa mga impormasyon nga aton nabaton.
I-follow man ang mga official Facebook pages sang inyong kapulisan agon nga maging updated sa mga masaligan nga impormasyon. Ibaluon ang mga hotline numbers sang pinakamalapit nga police station sa inyong lugar agon makapadangat sang impormasyon kung kinahanglan. Ini nga pahanumdom ginadulong sa inyo sang Iloilo Police Provincial Office, the home of the Ilonggo Cops. Almighty God, our most gracious Father, we, the Ilonggo Cops, come before you today to ask for guidance and protection as we carry out our duties as guardians of peace and protectors of our people. Grant us the strength and courage to face the challenges and dangers we may encounter each day. We pray for wisdom and discernment, O Lord, to make sound decisions in difficult situations, compassion to show kindness and understanding, and integrity to uphold justice and righteousness. Lord, we thank you for the privilege to serve and protect the Ilonggo community, and may you continue to guide and watch over us. Bless our families who also make sacrifices as we serve on the front lines. Provide them, Lord, with comfort, strength, and support as they wait for us to return home safely. In Jesus' name we pray. Amen. Good morning Iloilo. Welcome na diri sa aton sining programa nga nagdulong sang balit impormasyon. Subong man inisyatibo kag proyekto sang inyo sining mga Ilong Cops kada Martes. Ang ulas ang liwan ko ang Ilonggo Cops on Air. Adlaw kita of course nga Martes sa petsa 25 na sa bulan sang Agosto tuig 2026. Kanami sa aton sining tiyempo aga pa na ginulan. Pero kapsalamat kita sa gihapon no kay natupa naman kita sang ulan sa subong nga sinimana. Kay sa iban sining pungsod gani gabi nagyo na. So happy Tuesday morning everyone. Kamusta ang inyo sining Martes? Ang iban aton sining mga estudyante no may mga klase no sa subong sining adlaw. Kagang iban holiday no sa syudad sang Iloilo naman tungod sang ila sining Charter Day. And of course, nagpasalamat man kita no, sa kaluan sang Radyo Ogyo na Santa Barbara. Magkaukap kita no, every Tuesday, no, alas 10 of alas 11 sang aga. Sa aton sining programa God nga madulong man naton. Kag ma-share naton sa aton sining mga pumuluyo ang mga hilikoton. Kag subong man serbisyo kag inisyatibo sang inyo sining mga Ilonggo Cops. Diri sa probinsya sang Iloilo. Live na live kita diri sa Kabalikat Multimedia Convergence Center sa kaluan ni Doc Ramiloy. Sa ngalan sa aton Provincial Director Police Colonel Bayani Manuel Razalan. Kag sa ngalan sa aton Public Information Officer Police Lieutenant Colonel Arnel Soles. Main kaupo ninyo no, sa subong kang inyo sining mga kabalikat. Sa technical side kabalikat Staff Sergeant Christopher Tope Dignadice. Kag subong man Patrolman Kenneth Ang. Kagako naman ninyo sining kabalikata Police Staff Sergeant Erwin Magarso. So, danay kita no sa subong gasang Martes.
diri sa aton sini nga programa no kag ini magkahuya nga magkadto sa aton sini nga comment section. Agod nga magnalis naton ang inyo sini nga participation no sa aton sini nga program sa subong sini nga aga. Kag of course no, sa aton sini nga mga consistent nga mga live viewers. Diri sa aton sini nga programa no nga nagamonitor gid sa aton sini nga official Facebook page ang PNP Iloilo Police Provincial Office kaga siyempre no sa mga nagamonitor man sa Santa Barbara Ugyon page kaga siyempre no sa makitaan kita no sa YouTube channel sang Santa Barbara Ugyon page. Happy Tuesday morning everyone gid no sa tanan nga nagiwat sa ila sini nga birthday. Sa subong sini nga adlaw happy birthday gid sa inyo tanan-tanan. Celebrar naton sini nga birthday no nga chill lang. Hindi magpatama gid dira kung ano man ang gina-intake nyo dira kapin pa kung makahulubog sini nga ilim noon. Sa aton sini nga oras nga last 17 na saga. Speaking of aton sini nga tiempo, wow, nagsulundanay ang mga bagyo no kadugandungan no outside sa aton sini nga Philippine Area of Responsibility. Tatlo ka bagyo ang dumugay kung sino mauna sa sulod sa Pilipinas pang sa gyapon na wala sila kasulod kang aton sini nga nabatyagan no nga pag ulan-ulan no dala lang ini no sang habagat no or monsoon no nga wisis nga mabatyagan naton ang mabaskog nga ulan nga pagtupas ang ulan kaga siyempre no may dala sini nga gamay nga hangin pagugisa ga numan ga durdagos man. Pero sa gihapon no kanami no sa aton sini nga chimpo no agod nga nagatimpla gid sa aton sini nga chimpo agod nga mangin mapasalamat man no aton sini nga mga mangunguma kay natupa naman or nabunyaga naman aton sini nga mga pananom. Kaga siyempre always nga maghalong sa ilabay na ginaw sa aton sini nga mga motorista nga nagataris dira no sa mga dalano naton kay kagina no aga pa kita ginwa bobo sang ulan no dira sa banwasang pabiya kaga diri naman sa Santa Barbara is malamala pero subong bago lang man nagtapos ang ulan diri kaga ayulan nga daan yes ano man medyo ayuda man galapta-lapta kay siyempre no balgan ni sa aton sini nga DOST Pag-asa nga mabakabatya kita no sang scattered rain shower diri sa Bogos sini nga probinsya sang Iloilo. Kaga speaking of mga commentors aton na na-acknowledge yung pila ka mga commentors aton sa subong aga. Antes ang aton sini nga mga headlines no, sa mga topiko naton sa subong sini nga aga. Good morning dira no kay Ma'am Marian Gaile. Thank you so much guys sa pagmonitor na dara sa Kalinog MPS. And of course, sa aton sini nga gapon nga driver dra no po sa aton sini nga provincial director kay Sir Emil Alavanza. So good morning gid. Thank you so much guys sa pagmonitor. And of course kay Sir Jans Ingada no good morning man. Thank you so much gid no sa pagmonitor naman sa aton sini nga program. Kagasubong man sa kay Sir Macmac Pareño Jr. Thank you so much man no sa pagmonitor ng gikan naman dira sa Zaraga. Kagasubong man sa kay Sir Omi Justiniani Tabuhara. Good morning man. Ika naman dara sa banwasang Pututan na Iloilo. Kagasubong man sa kay Sir Paul Bautista. Nga nakomonitor man sa aton sini nga programa. Thank you so much gid. Kagasubong man ang Kalinog MPS PNP. Kaga sa aton dara nga gwapahon nga hepe no gikan dara sa banwasang Banati dito kay Ma'am Cherry no kay Ma'am Police Lieutenant or Captain na si Ma'am Subong no di marana no good morning gid ma'am. Thank you so much gid sa pag-monitor. Kaga siyempre no ang aton sila nga mga katropa naton dara sa Banati MPS. Kaga subong man sa kay Sir Noy Albert Vlog no nga nagmonitor gid sa aton sini nga program digiganda or gikandara no sa Kalinog MPS ang aton sini nga narcotics dog detection or K9 handlers naton nga nag-graduate no sa aton sini nga K9 or sa NDD training no sa tilikdan sini nga binulano diri sa IPPO. So sa iban pagidira naton sini nga mga commentors dira no kadto lang or sa aton sini nga mga live viewers no gikan diri sa aton sini nga programa kadto lang kamo dira no sa aton sini nga comment section no hindi kin magkawya nga mag-key in dira sa inyo sini nga mga shoutouts and greetings. Sa aton sini nga oras nga last 10:21 na saga. Sa aton sini nga mga topiko no maghatag kita karon or makigangot kita no sa hepe sa Masin Municipal Police Station
Ang sa ilaman sini nga accomplishment no sa kampanya nato no kontra illegal nga droga. Kaga siyempre no magatag kita no sa mga pila ka mga tips and reminders sa sining ano nato no theft and robbery naton sa subong sining adlaw sang Martes. By the way, acknowledgement nato ng aton sining mga listeners sa aton sining mga radyo dira nagamonitor sa ila sining mga radyo no ilabi na gid sa mga pumuluyon no sang banwa sang Santa Barbara. Kay mabatian kinong aton sining live program sa aton sining programa sa Subongaga no sa mga naga-tune in gid sa ila sining mga radyo no sa mga nearest municipalities ilabi na gid no sa mga tumandok no sa banwa sang Santa Barbara nga nagamonitor no sa DYIS no 106.7 FM sa inyo sining mga radyo dira sa mga FM frequency nyo dira kadto nyo lang ituon nyo lang dira sa 106.7 FM no kay mabatian nyo nga aton sining live program kada Martes ang aga. So sa mga listeners sa aton no sa DYS 106.7 FM sa radyo Ogyo no hindi magyaw-ya no kadto sa aton sining live program or sa comment section naton kiin kamo dira sa inyo sining greetings and shoutouts no kay pagabasahon naton. And of course, mabatian man kita no diri sa Banwasang Santa Barbara sa Santa Barbara Public Market no mabatian kita sa Subongaga. Sa aton dira nga mga vendor dira no. Good morning gid sa inyo tanan-tanan. Kag medyo maulano na aton sining tsimpo naman diri sa Banwasang Santa Barbara. Pag nagano naman nagtahaw naman ang ulan or naguntat na naman no, so medyo magulugo or magumguom ng aton sining tsimpo. Kag sa iba naman dira no nga nagapawiway sa ila sini nga panimalay. Kadto lang ko ora no lang mo dira kuha lang mo sang tasa dira kag timplahan sang kape or gatas man dira no. Gon nga makaigo-pigo ka mo dira samtang maulan-ulan dira. Kag siyempre ko manami pagid ko may mga tinano ka mo dira ang mga saging or mga kakanin dira nagapaunay-unay ka mo dira nagausang-usang ka mo sa Subongaga. At sa aton sining topiko sa Subongaga. Aton sining safety tips and reminders no agod nga hindi kita mabiktima nga makawatan kita dara. Kaga siyempre no nga malutsan kita sa mga individual dara kay kanami kada sa aton sining tsimpo no sa subong sining mga sinimana kay medyo malamig-lamig ang aton sining kasanagon. Kag siyempre duwangan pa sang pagtupa-tupa sang ulan dara. So dapat alerto kita no aton sining panimalay no i-secure gid aton sining mga padlocks dira. Agod nga hindi kita mabiktima sang ulan-ulan or sang mga kawatan rather no kay budlay nga daan nga makawatan kita no nga sa ginpundar naton nga mga naton dira mga properties dira tapos makawatan pa kita dira ni kundi hindi manami sini nga experience. So dapat secure ang aton sini nga mga properties no agod nga mangin secure dira no always gid no before magtulog ka mo dira. Secure yung mandara no nga sarado ang inyo sini nga mga gate, sarado ang inyo sini nga mga pertahan bintana dira. Agod nga mangin mahamuok ang inyo sini nga pagtulog. Kaga siyempre kung maglakat man kamo dira, magbakasyon kamo dira sa mga kundiin man or magpaliwaliwa, kay mo na blan no nagpaliwaliwa ka kay makadto ka sa mga beaches dira or bakasyon. Apang pagbalik mo stress ka naman sa gyapon no kay nakawatan ka dira. So dapat secure gid no nga antes ka mo maglakat no sa inyo sini nga panimalay. Always man no nga nakapadlock man sarado ang inyo sini nga mga gate, pertahan kag bintana or tanan sini nga mga entry and exit no sang inyo sini nga panimalay. Always gid no nga i-secure before ka mo magkadto no kapin pa ko mga long distance ang inyo sini nga katuan or mga dugay ka mo kabalik ligadan ka mo sang gabi or adlaw dira. So dapat siguraduhon gid nga secure ang inyo sini nga panimalay. Kaga siyempre man no kung mas maayo pagid ko no may itugyanan nyo dira or may mga binlan ka mo dira or may tawo nga mabilin sa inyo nga panimalay mas maayo pagid no agod nga secure pagid dira kay siyempre may bantay ang inyo sini nga panimalay matahap dira ang iban nga mag dira no nga mag dira magpanilag sa inyo sini nga panimalay. So mas manami gid ako may caretaker ka mo dira or may binlan ka mo dira. Kag mas manami man no kung vibes ka mo sa inyo sini nga mga tupad balay dira no to ibilin nyo dira ang inyo sini nga panimalay. May lookout ka mo dira kumbaga sa inyo sini nga panimalay agod nga safe pagid. Kagang isa pagid dira ka pinakamanami is mayara kaya dapat sini nga close circuit television or CCTV camera
agon nga magabantay kamo dira no kay subong nga daan affordable naman ang mga CCTV camera no nga which is nga may audio pa dira no in case nga may mga kawatan na magsulod sa inyo sini nga panimalay pwede mo mabuyayaw kay may audio na. So mo naka ano rami subong sa aton sini nga technology no kay siyempre naga-innovate kita, naga-improve no kag ang technology is magamit man naton para sa aton sini nga safety sa aton sini nga mga property and panimalay naton. So installan naton no kay pwede gani mabakal naton na online no ang mga CCTV camera. Agon nga mangina secure pagyud ang aton sini nga panimalay. Bisan wise ang caregiver kita dara or caregiver no caretaker rather secure no ang aton sini nga panimalay kay because ang CCTV. So instalan nyo lang dara no kag ang iban may mga solar ano na CCTV na nga which is nga way kontratimpo no open na 24 hours pwede nyo gid ma-monitor no kapin pa kung online no or may internet lang kamo ma-monitor ni gid ang sitwasyon sa inyo sining panimalay. Kaga siyempre no sa aton sining mga ano man dra no sa mga nagapaninda no sa mga supermarket naton or sa mga public market hindi kita mangina kampante no sa aton sining pag ano dra nga iba nabi ginatalak-talakan ang mga bag niyo dra mga wallet nyo so dapat always gino secure ang inyo sining mga valuables apin pa ko sa mga crowded areas pagid kamo no dapat mangina alerto kamo sa tanan nga tion di naton pag pamilin-milin ang aton sining mga wallet kag mga bags dra kaga ini pagin mga valuables property nyo or mga valuables nyo dra agon nga mangin safe ang inyo sining pag libot man dra or pag panindahan kaga subong man ang inyo sining pag biyahe man dra so mo na blan no kung isang aton sining safety and security is nakarely sa gihapon sa aton sining pag mangin security and safety conscious kita no agon nga hindi kita mabiktima sang mga tiklo dira or sa mga snatcher dira no kag siyempre no mangin alerto no sa tanan nga teon hindi kita magsiling ano dira nga kampante kita nga wala sa nga kwatan so amo na bala pag guwa pa lang sa aton sini nga panimalay no always naton paminsaron na hindi naton masaligan no nga aton sini nga palibot so dapat kamugin makasecure sa inyo man sini nga safety. Sa aton sining oras nga alas 10:30 na sa aga. Pasiplata naman nato ng aton sining mga accomplishment naman no, mga intensified campaign naton. Dila pinanggit sa kampanya naton na kontra illegal sining droga. Kagangot ra no sa kampanya naton na kontra illegal nga droga no. Madamo ang aton sining mga accomplishment. Sa subong sining semana no nagasunod-sunod ang aton sining mga accomplishment. Nagaway ginagapolihin ang inyo sining mga ilukaps na diri sa probinsya sang Iloilo no sa pag monitor sa aton sining probinsya sang Iloilo. Kag amo na bala no nga aton sining mga kapulisan no ang inyo sining mga kapulisan diri sa probinsya sang Iloilo no ang way nagapahuway agon nga protektahan no aton sining probinsya no sa pag laptas ang illegal nga droga. Agon nga maprotektahan no ang futuro sa aton sining mga kabataan. Kaga siyempre no sa aton sining mga pumuluyo ay mo nagisang rason kung nga gisang may mga heinous crime na nagalungtad sa aton sining lugar sa aton sining komunidades because man sang paggamit sang illegal nga droga. Siyaran ang ka-standby sa piyak ng linya nga aton sining gwapon kag mapisa naton nga hepe no gikan dara sa Banoa sang maasin kay mayara sila sining accomplishment man no kahapon sining adlaw kag iniwat nila sining operasyon. Siyaran na sa piyak ng linya nga aton sining hepe dara wala sang liwan kundi si Balikat Police Lieutenant Cyron Impedran. Sir, good morning sir kag welcome diri sa aton sining programa ang Ilocos on Air with Radio Ugyon Santa Barbara kaupon nimo sa subong aga ka Balikat Erwin. Yes, sir. Good morning, ma'am. Sa imo para matitira. Okay. Yung go caption, sir. Okay, thank you so much sir sa imo sining chimpo sa subong aga sir no.
Although nga medyo masako-sako si sir sa subong nga ginawa tanay naton, kay luyag naton gid nga i-highlight no ang accomplishment man sang banwasang masin nga despite ang banwasang masin is medyo malayo na sa syudad, pang nakalabot man no ang ano dara sang illegal nga droga. By the way sir, kamusta dara sa banwasang masin sa subong sir, kay diri sa banwasang Santa Barbara aga pa or bago lang untat ang ulan about dara sa banwasang masin sir? Yes, Sir Erwin. So, pa do wala kang mandulan pero doon nagagong ginang simpo. Okay, siguro amo man sang ano naton no monsoon naton or hanging bagat no. Anyway sir, sa inyo sining giniwat sining operasyon kahapon nga adlaw, pila naman bala ka persona sir ang aton sining natigayon sining maprehend, kag pila ka gramo ang aton sining recover sa iya sining position sir? Yes, Sir Erwin, no? Bali, ato na rin nga kagapon, kagabi nga by bus operation, ang mga alias GR, high value individual ni siya. Drug surrender ni siya last 2016 pa naton. 13 years old ni siya with living partner. Resident din siya sir isang barangay Layog, Maasin, Iloilo. Ang temporaryo na siya nakapuli sa barangay ng Silo, Maasin, Iloilo. Hindi ko natin din kasa ang bypass operation. Okay. Ano ni sir ang trabaho sa sining ano sir nga suspitsado sir? Bali ang trabaho ng naton na subject person kagabi Sir Erwin is tricycle driver ini siya. Okay. Dira man sa Banwa sa poblasyon naman sa sir nagabiyahe-biyahe sir? Yes, sir. Oo. Hindi lang siya sambay sa may public market kung sa TNT. Hindi lang kaya available sa payro, mga na ano. Okay. Ano ni sir ang iya sining mga parokyano naman sir sa sining suspitsado? Ano ning mga target niya sining ginabaligyan dira sir? Yes, sir. We know medyo kita ang during pag-validate and pag-kill up natin tungod ang aton yung subject person ang mga parokyano ini mga close friends lang kada relative ay in transact yan na ginagusto ng illegal na droga. Okay. Oo, kag mga pila man ni kabulan kani nga inyo sining pag-monitor sa sining ano sir nga ining illegal nga ilikoton niya? Bali na siyang nakareceive sa tingin po sir ng hindi siya mga yung validate na i-fill up more or less mga 2 weeks nung sir ang atin na pag-validate upon na na-pursue nato ng drug bypass operation. Oo. So natigayon gid sa nga madakpan gid no. Anyway sir ang aton sining mga or when it comes sa programa naton dira sir sa kampanya kontra illegal nga droga, mga pila naman gini kabulan sir nga wala naman kita or antes ang ining operasyon, mga sangligad pang binulan man kita sir no nga may na-apprehend man dira sir no. Actually month sir kita naka-member operation. But kagabi nakapidayon kita pagit na to buyer sa exchange nga 7,200. Ang naka-cover kita sir will win ang 1 piece na 6 sa C. Ang mga back items and then sa 6 pieces it still transparent plastic sa C ang mga naka-recover sa position. Okay. Oo. Kag siguro sir no kay malapit na lang daan ang pista man dira sa Banwasang Kabatuan. So ang iban siguro nagano man sa mga market nila kumbaga, kay siyempre may mga okasyon no pero sa gyapon ng aton sining monitoring is why gid naga untat. Mensahe na lang naton sir sa aton sining mga pumuluyo no kag sa mga ano naton dira sa Banwasang or sa mga masinhon, masinanon rather. Mensahe na lang naton ilabi na gid sa mga estudyante naton, subong man sa aton sining mga barangay official sira kag subong man sa aton sining mga pumuluyo no sa kabukusan sa sining ginapabaskog naton nga kampanya kontra illegal nga droga sir. Kabalikat Police Lieutenant Cyrone Impedrager. Yes, Sir Erwin. Sir, nagpapasalamat kita sa mga ating personnel padayon naton pag conduct ng law enforcement diri
And also sa aton mag-TV sa municipality of Maasin, and also sa aton mayor na very supportive gid sa aton police operation, Mayor Francis A. Amoy. Paglabi na gid sa aton nga mga barangay official na very active kag bulig na gisubong sa aton sa partigayon. Ito diin may mga information kita na-receive sa every respective barangay. Kag aton nga gilayon sa Erwin nga ginabalidate. Kag apan nga mo pulso or makonsummate ang ini na transaction, immediately ginatandak naton din ang bypass operation. Kag pagkalamat na po sa pumuluyo diri sa Banwa sa Maasin ko sa diin na consistent ang ilang information na ginahatag sa aton kag ang aton pag-campaign sa illegal na droga continued kag sige-sige na ini Erwin kay tungod ang Banwa sa Maasin may magkakatigayon kung si this September. Kag nagpapadulong naman kita sa barangay aton na municipality pista sa December sa Tultugan Festival. Gani ginahinyo kung ikaw mo sa aton mga kumuluyo, mabuligan nyo kami diri sa Banwa sa Maasin, Maasin NPS, sa diin matapna nato ini ang illegal activities pertaining sa illegal drugs. Maraming salamat. Okay, thank you so much gid sir sa imo sining chimpo sir no sa subungagan once again no, congratulations gid sa isa naman sini ka pagdakop no sa isa naman ka high value individual ang nga may kahilabtan no sa illegal nga droga. Thank you so much gid sa imo chimpo sir. Congratulations kabalikata Police Lieutenant Cyrone Impedra sir. Thank you man sir. May kami always try sa imo kay para kapit sa Ilonggo Cops on Air to the Ilocos Police Provincial Office. So thank you so much gid no nabatian nato na aton nga hepe no dira sa Banwa sang Maasin na Iloilo si kabalikata Police Lieutenant Cyrone G. Impedra. So congratulations gid sa ilabi na gid no sa aton sining station drug enforcement team or sa SDET or sa mga operatives naton dira sa Banwa sang Maasin na Iloilo. So ining accomplishment no sa liwat no gina-emphasize gid sa aton sining hepe ginahimo ni sang aton sining mga kapulisan no sang inyo sining Milocaps agod nga maprotektahan ng aton sining kalinong kag katawhay sa aton sining area of responsibility. So manabla permin no nga sa in every accomplishment naton always no ginahatag man ni naton no nga credit no sa mga pumuliw naton no nga nagapadangat no sang ila sining accomplishment or sang ila sining information sa aton sining mga Ilocaps no agod nga matigayon no ang isa sinika successful operation. So manabla no sa isa sining accomplishment sa kampanya kontra illegal nga droga it will take time no sa aton sining mga operatives man kay hindi lang na basta-basta no nga ura-urada nga magkanda kita no sang bypass operation or drug entrapment no kay ginamonitor pa ni naton kag ginahiwatan ni naton sang ginatawag naton sining test buy nga kung hindi magpositive no nga item nga ginakuha naton sila is mangin another test buy naman ang paghiwaton sa aton sining mga operatives. So mo na plano hindi basta-basta ang pag-monitor, pagplano kag subong man ang pag-operate no sa isa sini ka mga individual or sa mga individual no nga kalabanan ni nga daan mga madanlog gid. Kay iba na kung halata nila nga pulis ang ila sini nga katransaksyon, ang iba abort sang ila sini nga transaksyon dira no. So mo nakabudlay no. Nga which is nga ang iba nagaisip nga binila pwede anybody pwede makantakan pero kinahanglan gid sang thorough monitoring kag subong man surveillance. So once again, congratulations kids sa aton sining Maasin Municipal Police Station sa pagpunguna ni Sir Kabalikata Police Lieutenant Cyrone Impedra. Sa aton sining oras nga alas 10:40 na saga. So this moment ato na naipasiplatan ang mga commentors nato no diri sa aton sining programa ang Ilonggo Cops on Air. Good morning Indra sa kay Sir okay. Hindi na to kita kaya nag-stop. Okay kay Ma'am Rosalie Amar Brasas no good morning gid. Thank you so much gid sa pagmonitor ma'am sa aton sa program. Kag subong man sa kay
Sakay Sir Nyesero Agotaya, no, good morning man. Gikan naman dira sa Banwa naman sang Oton na Iloilo. Thank you so much, good. Kagsubong man, of course, kay Sir Jeffrey Bailon. Ang gwapo naton sining senior action PNCO, no, sang PIO naton na nagamonitor sa aton singa program while ongoing, no, nag-attend sang aton sining provincial staff conference. Thank you so much, good sir. And of course, kay watching mandara sa kay Buddy Tope, no. Thank you so much, good. Kagasino to kanang birthday, Buddy Tope, birthday subong adlaw. Ay mo sining kakilala. By the way, no, speaking of birthday, no, belated happy birthday gili, no, kay Mama Police Lieutenant Colonel Mary Grace Socorro Borio, no, nagiwat sang ila sining birthday sang Sunday, I guess, no. Belated happy birthday gid, ma'am, sa imo sining kaadlawan. Belated happy birthday man sa kay Hanilin Pahinado Dignadisi, no, ginagikan kay Buddy Tope, no, ang imo si ano mo na sa Buddy Tope? Bayaw niya. Okay, no. Belated happy birthday again. And of course, no, good morning mandra kay Ma'am Cheng Aranyo, no, gikan naman dra sa Anilaw Impias. Thank you so much sa pag-monitor kay Ma'am Cheng Aranyo. And of course, kay Ma'am Nala Rodriguez, no, always ganang mentor sa aton sa program. Thank you so much, ma'am, for watching, no, daw sa Canada pa si ma'am, no. Thank you so much, sa pag-monitor sa aton sa program, ma'am. Thank you so much, no, sa support mo sa inyo sining mga Ilonggo Cups diri sa probinsya sa Iloilo. And of course, good morning mandra sa kay Sir Bonbon Ortega Dalde na watching man sa aton sining program, no. Thank you so much, And of course, kay Ma'am Lani Porras, good morning man sa paglantaw sa aton sa program. Gikan naman dira sa Tubungan Municipal Police Station. And of course, kay Ma'am Tintin, no, good morning, good. Gikan naman dira sa Banwasang Tubungan. No, thank you so much, good, sa pagmonitor nyo sa aton sining program. And of course, kay Ma'am Agumbay Marlene, thank you so much man sa pagmonitor sa aton sining programa. Subong man sa kay Mama Marian T.A. Gonzalez, no, gikan naman dira sa Kalinog Impias. Thank you so much, kid. And of course, ang masin na PNP nagamonitor man sa aton sining program sa subong sining aga. So, sa iban pa ginaton sining mga commentors. Good morning dira kay Mama Marisa Galvez Calopes, no, nagamonitor man sa aton sining program dira sa San Miguel Impias naman. And of course, kay Sir Bray Calibho Aliho, no, thank you so much, good. Aton sining gwaphon kang mapisa naton sining hipino sa kay Sir Police Major Aliho, no, thank you so much, good, sir, sa pagmonitor. And of course, kay Mama Mary Ann Valentin, nagmonitor mo sa aton sining program. Gikan naman dira sa Barangay Trangka Maasin Iloilo. Thank you so much, good, ma'am. Kay nang Mary Ann Valentin, no, kamusta dira sa Trangka, gaulan-ulan man danang. Thank you so much, sa pag-monitor sa aton sa program. So sa iban mo ginaton sining mga commentors, no, hindi magyuya. Kadto lang sa aton sining comment section sa aton sa iba naton sining mga live viewers. Kadto lang sa aton sining comment section, no, kay pagbasaw naton karon ang sining mga additional dira nga participation kag comments na diri sa aton sining comment section. So sa tanan naton sining mga live viewers, thank you so much gino sa pagupod nyo sa aton sining programa kada Martes. And of course, nakapasalamat kikita no sa kalwan man sang Radyo Gyo na Santa Barbara. Ilabi na gino sa aton sining Santa Barbara Local Government Unit sa pagpunguna ni Mayor Doc Dennis Superficial. And of course, kay Sir Buboy Sokal dito ng aton sining station manager sa Santa Barbara Ogyon page. And of course, sa aton sining mga kupdanan dira, no, thank you so much, good, sa Santa Barbara Ogyon, no, ang aton sining mga kaupo dira sa technical side, subong man sa ila sining mga anchors and reporters. Thank you so much man kay Ma'am Bimbim, kay Ma'am Zoila, kay Sir Genesis Demihilio, kay sa iban pagidara, no. Thank you so much, good. Kaga siyempre, no, sa aton sining kay makitaan man kita ba dito pe, no, sa YouTube channel sa Santa Barbara Ogyon. So kilitan naman kita buwas, no, buwas nga adlaw sa ato naman sining programa Kape kag Balita naman. Kumin ko po nato ng aton sining Human Rights Affairs Office, aton sining chief, no, Human Rights Chief naton,
raw chief naton buwas no kay Ma'am Police Lieutenant Colonel Petronela Navales namin kaupo naton buwas kagaton sini nga pagdiskusyonan about sa Republic Act or about sa human rights law no, international human rights law no, pagdiskusyonan naton ni buwas. So tutukan yung aton sini nga program alas 11 naman ina buwas sa aga no, tubtob alas 12 isang udto. Kag pagka Wibes naman, pagabot naman sini nga Miyerkules no sa kapay kabalita naton no mangin kaupon man naton aton sini nga Haniway Municipal Advisory Group MAG-PTD no for Police Transformation and Development or Haniway MAG-PTD naton no mangin kaupon naton by Thursday sa kapay kagbalita man. Kagaton man sini nga ibaloon ng mga activities no sang Haniway MAG-PTD. So thank you so much sa tanan naton sini nga mga live viewers. Sa aton sini nga mga listeners no nagkalantawgid or nakapamati sa aton sini nga program kada Martes sa DYIS no 106.7 FM sa inyo sini nga mga radyo. Thank you so much sa Santa Barbara Public Market nga nagmonitor man sa aton sini nga program. Kag sa tanan nga mga listeners aton nga tumandok sang Santa Barbara kag subong man sa mga nearby municipalities sang Banwasang Pavia, even sa Dumangas no makalabot no ang signal sang Santa Barbara og yon naton no radio station kag mabatian nyo gidra no sa Kabatuan kag subong man Mina Pututan kag Haniway makalabot no nga signal sang Santa Barbara og yon dira. So thank you so much sa pag-monitor ninyo. So hindi magyuyan no sunod search nyo dira nga aton sini nga official Facebook pages Santa Barbara og yon page kag subong man PNP Iloilo Police sa Provincial Office kay makita nyo gid ang aton sini nga program kag pidi kamo dira ka comment sa aton sini nga comment section. Bagong PNP para sa bagong Pilipinas. Serbisyong mabilis, tapat at naramdaman. Ang kalinungan kakatawayan sang aton sining probinsya, obligasyon sang tagsa-tagsa. Nagika na gid lamang diri sa Kabrikat Multimedia Convention Center sa kaluwan ni Doc Ramiloy. Sa ngalan sa aton Provincial Director Police Colonel Bayani Manuel Razalan, at sa ngalan sa aton Public Information Officer Police Lieutenant Colonel Arnel Soles, nangin ko po ninyo sa subungagan nyo sining mga kabalikat sa aton sining programa Ilonggo Capson Air with Radio Ogyon Santa Barbara. Ang inyo sining mga kabalikat sa technical side, kabalikat Staff Sergeant Christopher Tope Dignadice, kag Patrolman Kenneth Ang. Ako naman ang inyo sining kabalikat Police Staff Sergeant Erwin Magarso. Inyo, masaligan.